Kag sa number 1, Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. nagbisita sa tropas ng 79th kag 15th Infantry Battalion sa Philippine Army sang Sabado. Siya nagapandindugan nga wala sang sibiliyan sa 19 nga napatay sa engkwentro sa Toboso. Sa interview sa media iya ginsiling nga madamo sang sala nga impormasyon nga nagagwa karon nga iya ini nga gina-correct. Suno kay Chodoro sa panaysayon sa mga soldado, ini sila mga armado. Damlag pa siging patigay nga fact-finding mission sa mga kaalyado nga grupo, lakip na ang karapatan, ginsiling nila nga ano mo sa 19 ang sibilyan. Gin-question ni Chodoro ang source. Ano man abi suno sa iya ang kredibilidad sa pahayag sang isa ka terrorist organization. 100% siya nga sigurado sa legitimacy sang operation sang militar sa natabo nga engkwentro sa NEA sa Toboso kag sa Kawayan kung sa diin 5 naman ka ginaalegara NPA ang napatay. Nagsapol si Chodoro kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson upod ang iban paggiid ng mga opisyales sang probinsya. Personal niya nga ginpasalamatan ang gobernador kag ang mga local officials sa suporta nga ginahatag sa Armed Forces of the Philippines. Wala na sang national peace talk sa tunga sang gobyerno kag sang CPP, NPA, NPF. May mga localized peace mechanisms na nga naplastar suno sa iya. Ginsiling ni Negros Association of Chief Executives nga sa lokal nga level suportado nila ang panawagan para sa kalinong para sa CPP, NPA, NPF. Nagpadulong man si Chodoro sa Army Headquarters sa Sagaya City kag sa Kawayan para personal man nga makikita kag magkapasalamat sa tropa. Precisely, they're localized peace mechanisms already. So why do you have peace talks on a national level? Secondly, the government is open to returning rebels who we take care of. Returning, actually, I don't know the classification. Some are rebels, but the hierarchy are really terrorists because they exploit people. The Secretary is here to boost the morale of the troops, the 79th and the 15th IP. Of course, on the side of the government naman, especially in the province, we have also manifested our support to our troops.